I-establishar ang pulo ka border checkpoints sa syudad sang Iloilo agod nga makabulig sa seguridad sa 2026 Dinagyang Festival. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Lorenez Losaria, Deputy City Director for Operation kag Commander sang Sub-Site Task Group Peace and Order, iyagin pahayag nga nag-request ang syudad sang bulig nagikan sa Regional Mobile Force Battalion agod nga makabulig bantay sa sininga mga areas. Suno kay Losaria, lakip sa iga-implementar mo ang gun ban na nag-umpisa sang nagligad pa nga Enero 15. Temporaryo nga ginsuspende ang permit to carry firearms outside of residence sa sulod sang pulo ka adlaw nga implementasyon sang gun ban. Magluwas diri ginaestriktuhan man ang pagdumili sa pagdala sang mga backpack. Sandig naman sa anunsyo sang Iloilo City Government, 2,167 ka mga uniformed personnel kag masobra 2,000 ka mga force multipliers ang igapalapta para nga mabantayan ang mga aktibidad sa Dinagyang. Ang aton nga border control, nag-request kita sa organization coming from Regional Mobile Force Battalion aton, they will secure our outer perimeter. So ang makasiguro kita, ginasiguro naton nga ang aton nga outer boundary coming in sa syudad sang Iloilo ika-seal out nato din para masiguro naton nga matawhay kag malinaw nga pasilibran naton sa Dinagyang. Tanawon da checkpoints kita, no? Magaganda kita sa checkpoints. Of course, ang aton nga i-implement naton na nabala naman naton nga ang gun ban, no? May gun ban kita nga pag-implementan. So isa ina sa mga dapat naton tanawon naton.